Maayong adlaw is good day in English. Maayong adlaw. Maayong adlaw. Maayong aga is good morning. Maayong aga. Maayong aga. Maayong udto is good noon. Maayong udto. Maayong udto. Maayong hapon, that means good afternoon. Maayong hapon. Maayong hapon. Maayong gabi, that means good evening. Maayong gabi. Maayong gabi. Kamusta, kumusta, or musta, all of them, the three of them means hi, hello, or how are you. The most formal one is kumusta from como está in Spanish. Kamusta, kumusta, musta. Salamat. Salamat, salamat gid, madamo gid nga salamat. It means thank you and thank you very much. Salamat, salamat gid, madamo gid nga salamat. Salamat, salamat gid, madamo gid nga salamat. Pasensya gid or pasaylo gid, that means I am sorry. Pasensya gid, pasaylo gid. Halong and halong gid means take care. So the gid here is an intensifier. Halong, halong gid. Halong, halong gid. Ano ang ngalan mo or ano ngalan mo? That means what's your name? Ano ang ngalan mo? Ano ngalan mo? Ano ang ngalan mo? Ano ngalan mo? Taga-diin ka or sa diin ka nagapuyo. That means from where are you or where do you live? Taga-diin ka, sa diin ka nagapuyo. Taga-diin ka, sa diin ka nagapuyo. Ano ang obra mo or ano obra mo? That means what's your work? Ano ang obra mo? Ano obra mo? The first one is a little more formal than the second one. Ano ang obra mo or ano obra mo? Sa diin ka naga-eskwela, sa diin ka ga-eskwela, that means where do you study? Sa diin ka naga-eskwela, sa diin ka ga-eskwela. So the first one is more formal than the second one. Sa diin ka naga-eskwela, sa diin ka ga-eskwela. Pila ka na katuig or pila ka na, that means how old are you? Pila ka na katuig, pila ka na. The first one is a little more formal than the second one. Pila ka na katuig, pila ka na. Ano ang ngalan sang imo amay? What is your father's name? Ano ang ngalan sang imo iloy? What is your mother's name? Or you can say mama, papa, nanay, or tatay. So ano ang ngalan sang imo amay? Ano ang ngalan sang imo iloy? Sa diin ka makadto or diin ka makadto, that means where are you going to? Sa diin ka makadto or diin ka makadto. Sa diin ka naghalin or diin ka naghalin, that means where are you from like earlier? Sa diin ka naghalin, diin ka naghalin.